pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Sa mga nakatunin na sa aton sini nagasigabong nga frequency
ang 630 kHz. 630 sa lisuan sa inyo sinitag sa ka mga radyo, mga kabombo. No? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Yara na kamo dira sa aton sini iya nga nagapamati sa ila sinitag sa karadyo. Ang radyo kaangay sini mga kabombo ayo sa aton sini iya nga tupad. Ang radyo nga normal kag pwede maliso mga kabombo, no? So ara na da bangod kay you have the right to choose kundi ninyo gusto nga pamatian kag subong ti ara ika mo sa 630 kHz 630 silusoan sa inyo sitag sa mga radyo, no? Nagasigabong sa malabutan sa aton si pagwaragwag hello and good afternoon, no? Diri sa aton si area of responsibility, diri sa may syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas nga sa bugos nga kalibutan, no? Pero sa aton si 630 kHz nga malabutan sa aton si pagwaragwag ti ara ka mo dira, no? Sa radyo nagapinamati si nanay kay si tatay. Hello? Sa hindi malabutan, sige hapon welcome, gina-enjoy kita pinaagi sa aton sini nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa hindi malabutan sa aton si pagwaragwag sa 630 kHz sa gihapon gina-enjoy makita pinaagi sa aton sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com. Kag subuman sa aton sining local website, ang aton sining local website is log on man kamo dira, no, sa www.bomboradio.com/Bacolod mga kabombo, no? Kita nga mga taga Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, duro diretso na lang kamo dira. Pag log on ninyo, ara na dayon ang mga dalalagko nga mga balita nga ginapalupok nato, no, diri sa aton si area of responsibility. At the same time, you can listen to the crystal clear live audio streaming, no, sang aton siniiya nga mga palatuntunan mga kabombo. Of course, ara man sa aton sini nga cellphone, naka-download na kamo sa aton si Bombo mobile app sa aton si tagsa ka cellphone. Sa mga naka-download na hello and good afternoon, ara na kamo dira, no? Kag enjoy lang sa aton si crystal clear nga live audio streaming. Sa mga wala pa dira naka-download, download na kamo mga kabombo, no? Download na kamo dira agad nga anytime, anywhere, no? May ara ang inyo sing cellphone well equipped kag downloaded, no, embedded ang aton si Bombo mobile app. Syempre sa aton sini nga Facebook Live. Hello and kaway-kaway sa tanan dira nga ara sa aton si Facebook Live. Hello and kaway-kaway. Wave sa aton sini nga mga nagalantaw dira sa aton si Facebook Live. Sa mga nagalantaw mo dira sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. No, aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Don't forget to like, subscribe and share and click the notification bell below, no, ang lingganay da i-click no da para any time of the day mga kabombo, no, kamuya ang ma-notify sa YouTube nga mayara kita sang live streaming. Okay, nakita dira mga kabombo sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, magaulo unwind kita aber relax kamo dira, no, magsulusan dig muni-muni, no? Samtang ang inyo sini nga lawas naga-relax, no? Inyo sini iya nga sense of hearing, no? Ara sa atong palatuntunan, at least makaano kamo bala, makapulubamati kamo sa mga lain naman, no? Wala labot sa mga dalalagko nga balita sa aton sa mga public affairs program sa DYWB Bombo Radio Bacolod. We ought to know that, no? Para nga aware kita sa mga nagakatabo sa aton sa palibot. Pero sa sining hapon, no, ang katung-anan sang karon nga adlaw, at least makaulo unwind kita, maka-relax kita sa makadali, no? Pinaagi sa aton siniiya nga lighter side of the program sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Mga kabombo, ang kahapon lamang, no, para gidini sa inyo. Antes sa aton pagkabasahon ng inyo si makasaysayan, no?
Aber no, samtang nga naga-relax kamo dira, nagapulupamati kamo dira. Ang aton siniyang mental state, no, ang aton siniyang status, ang aton siniyang mental health amo isa sa mga ginatutukan sa mga mangin-alamon, no, sa aton siniyang bugos sa kalibutan, sa aton si mga researchers, sa aton si mga scientists, sa nantanan nga mga maalam naton nga makauturan nga nagapaligyan sang world research, no, isa sa ila sini natutukan ang mental health sang tagsa ka tawo sa bugos na kalibutan. Kamusta ini? No, kay kun hindi maayo ang aton sini nga mental health, damo ini sa mga konsekwensya, mga kabombo, no? Either especially no mga negative bala nga mga consequences, no, na binigay sa aton sini iya pag handle, no, pag-carry sa mga nagakatabo sa aton sini nga palibot. So kinahanglan aton sini nga mental health, no, we should especially ang aton sini iya nga pag-preserve sa aton sini nga sanity, mga kabombo. Kay kadamo sa mga problema nga pwede maapektuhan negatively ang aton sini nga panghuna-huna, mga kabombo, no. So kinahanglan kung sa ano pa may ara kita sang time nga maka-ulo unwind kita, no, maka-relax kita, upod nato ng aton singa pamilya every Saturday and Sunday, no, nga makaulo unwind, no, isa na dila ang traveling. You know what? Ang pag-travel yan, nami gini sa ikang lawas ng isa ka tawo. Unfortunately, si Miss Jazz, no, amo rin kakulang ko. Well, wala sa may nagabato diri sa Bombo Radyo, no, anytime, anywhere. When? I just don't know, no, mag-retire na kita, mga kabombo, ti amo na guro nga maka ano na kita, no, makalagaw-lagaw na kita because I own already my time, mga kabombo, no, kay ti panahon naman kay kung ikaw ang may edad na o nagasakit ng tuhod, pero samtang okay pa ang tuhod, mag-travel, no, sa imo sininga husband, upod sa imo sining husband, upod sa imo sininga wife, sa bugos nga pamilya, mag-travel, no. Ano ka mahal subong mag-travel? I don't think so, no. Once nga maanhan lang, mapreparahan ang plete, no? Road tripping is also good, no? Ang pag-road trip, no? Makapahangin-hangin, makalantaw sang palibot nga wala nimo nakitaan kag na-appreciate during your busy days, mga kabombo, no? Just like sa mga tao ba lang super busy every day, no? Ang pag-ulo unwind, pag-road trip, no? Lantawon ang